Kung adventure ang ginapangita mo, sa diin ka pa abi makadto, kundi sa ginatawag Adventure Capital of Antique, ang Banwa sang Tibiao. Literal nga refleksyon sang linya nga Where the Mountains Meet the Sea. Ang Banwa, ang gingrasyahan sang manggaranon nga kadagatan, matahom nga mahunasan kag makagalanyat nga kabukiran. Kung sa diin makitaan ang mga suba nga swakyid sa mga mahilig mag-explore. Kapuso, sikat man ang Tibiao sa Ilakawa Hot Bath. Apang hindi lang ini ang ila ginapabugal, kundi madamo pa sang iban. Kag subong aga, ini ang hibalonta. O, lagaw naman ta ha. Mga pugso, isa naman sa mga nagapanguna nga destinasyon sa probinsya sang Antique ang atong tutukan sa bunga agang matahom nga mga hunasan kag makagalanyat nga kabukiran sang Banwa sang Tibiao ang aton tutukan upod sa ila tourism officer. Let's welcome John Paul Fernando. Sir John, Sir Tata, good morning. And welcome to Jimmy Regional TV Early Edition, Mayang Aga. Hi po, good morning sa atin mga kapuso man. Sir Adrian, good morning and thank you for inviting me. Sa Antique, isa ka mo sa mga nagapanguna nga destination sites ang aton mga turista. Siyempre, nahibaluan taman kung ano kapopular sa inyong Kawa Bath kag iban pang serbisyo dira. Pero para sa benepisyo sa aton mga kapuso nga do wala pag idya nakabisita, ano gid ang gina-offer sang Tibiao sa mga gusto magkadto kag magpaliwaliwa sa inyong lugar? Kay mostly kang amon mga turista kung mag-inquire, nagapamangkot gid nga ang region gidman sa inyong nga Banwa, ang ginatawag nga Kawa, ang ginarigusan, kung sa diin may kalayo, may bahol nga kawa, kag may mga herbs na ginabutan, kag isok mong imong nga lawas. So definitely, rinja gid mismo nag-originate sa amon nga Banwa. So actually, it was conceptualized no kang sara sa mga nag-initiate man first international white kayaking didya sa Tibiao. It was in the year 1997 by Greg Hutchinson. Tibiao is truly a perfect destination for all. Since nga Antique was dubbed as the mountains meet the sea, and sa Tibiao, ang tutuod nga ginatawag natin nga mountains meet the sea. Kay since nga we have also beaches, kung ginatawag man kami nga Seco Island, Bugtong Bato Falls. So we are very popular from that sa may 7-tiered waterfalls. Ito ka-layer nga waterfalls. So we are very popular for that. Also, ang amon nga Tibiao River. Na kung sa diin, ginheld ang first international whitewater kayaking. Amon nga mga resorts sa may Tibiao River, so nag-invest sila. Nag-put up sa resort para agad nga ang mga turista no, while on the resorts, makakadto ka, makarigos-rigos. And at the same time, maka-experience kanya tawag natin nga kayaking, water tubing. Kaga pwede gid sila makapaligo rin dyan sa atin nga Tibiao River. Maramo sa mga atraksyon sa Tibiao ang natural ya kinaiya sa aton palibot, especially ang mga suba dera. Paano nyo ginagarantiya nga mapabilin ang mga ini nga matinlo? The Environmental Management Bureau, the EMB, no, initiated this and conducted what we call this every 6 months nga testing sa water. Kay since nga they have to monitor kang mga content mismo nga present sa tubig, kag kung jabala makatugro kang halit no o kung problema sa lawas kang amon nga mga bisita kag katawhan. Ang LGU nag-implement man through the ordinance kang aton nga solid waste management plan, ilabi na gid sa aton nga mga kabaranggayan para nga ma-practice kang amon katawhan no ang pag-segregate kainsakto ka amon nga mga basura, educate them with this proper solid waste management. Kumusta na ang serbisyo nga inyo ginatanyag sa aton mga bisita kag kapuso, kag paano nyo man niya ginapatuman ang health and safety protocols? This one is very important, di ba lang? What we did, no, still continue ang pag-inspect naman that time sa amon mga resort. If may mga posters nga nakabutang rin dyan, nakaplastar,
nga nagapamaan sa mga katawhan ka aton yung mga public minimum health standards. May mga hand washing area kita on the new normal operation dapat di dyan naka-plaster gid ang aton nga public minimum health standards. So that's it. Sir Tata, go ahead. Anong imo pagpangagda sa aton mga kapuso? Syempre, agud bisitahon Manila ang ginapabugal mo nga Tibyao. So no, sa tanan natin nga mga kapuso, sa tanan natin nga mga bisita, no, ginaagda gid, ginaimbitar gid nga inyo gid bisitahen no ang amon nga banwa kay Ridja gid ang matudtuod nga adventure destination. So I am inviting our kapuso no to visit and experience the Antiques Fun and Adventure Destination. So salamat gid. Yes. Bow from my end. Kabay pa makakawa bat naman ta. Sir Tata, thank you so much for being part of our program. Regards sa mga pinalanggan naton, yung mga kapuso dira sa Tibyao. May aga. Good morning! Thank you. O mga puso ha, dira ala kamo, don't switch channels. Dugang pagid nga impormasyon, good vibes, kag kalingawan sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kun aga, Gemi Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.